Ginatawag ni former Kabataan Party List Representative Raul Manuel nga isa lamang ka propaganda ang paglakip sa iya pangalan sa listahan sa mga kongresista nga ginaligan na kabaton sa kickback sa mga ex-Marines. Sa interview ng Bombo Radio kay Manuel, iagin pahig nga bisan sino nga individual ang makasarang nga maghimo sa unsigned affidavits. Suno sa iya nga wala sang basihan ang ginpagwa nga dokumento kag ginhimo lang iniagod dalahigon ang iya nga pangalan, makahuluya man kag kaangay nga daw marites ang mga nagpakilala nga mga ex-Marines sa diin ang iban sa ila ang dishonorably discharged Marines. Nagapati man ang anay kongresista nga ginlakip ang iya pangalan bangod aktibo ini sa mga Quadcom hearings kag sa pagbuyagyag sa korupsyon sa mga Duterte. Dugang pariya nga nagatipon na sa mga dokumento nga magaserbi bilang ebidensya para sa posibleng kaso nga ipasaka sinibatok sa grupo sa mga ex-Marines. Una unsigned affidavit, so ginpagawa nila for propaganda lang gid yan. Anyone can actually draft and release an unsigned affidavit. Sunod, ang mga Marines sa una nang marites na subong, no? Kahuluya nga mo nigali sila nga mga klase sang tawo kag pila pa didto sa 18 mga dishonorably discharged gali, no, from the Marines. So kung amo sini ang saligan sa kampo sa mga Duterte para nga mayara sila kuno sang amo sini nga bombshell nga revelasyon, then actually do kakaladlawan, no, kag sa listahan dito ginupod kami kay tungod ko, no, nga active kami sa mga Quadcom hearing, active kami sa pag-expose sang mga corruption sang mga Duterte, no.